Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Artay Hupon, ano mga dalagko nga mga talakayan karon iyang morning. Aksyon Radio. Atensyon dira sa mga wala trabaho, kapin pagid sa luyag nga magsulod o mag-obra nga mga doktor o ay kamong trabaho, pharmacist, kagiban pa dira nga mga medical workers. Oy, ang Department of Health kuno pangita mga 106 milo nga kadamuon sa mga health workers sa Pinas. Aksyon Radio. Ano pagid ang talakayan karon nga aga? Ang pagpatuman sang bitaw umpisa buwas nga daw sang rerouting diri sa Bacolod City ti aprobado sang konseho kahapon amo ning balantayan ta pagginutok umpisa buwas nga daw. Aksyon Radio. Pagpahamtang sang panibagong atag pamuno sa Commission on Human Rights, damo naga-question, why kuno background? Di kuno kabalo ba si siya trabaho? Aksyon Radio. And finally, istoryanta kung may ngagaw karon na, good news para sa mga vendors dira sa may Manukan Country ho. Ang ila sining nga ultimatum nga supposedly today maga-end o magatakop ay ginatagan pabor, ginpaboran ini ti until sila December nga mag-operate dira kag sigiyon nila settle sang ila obligasyon. Aksyon Radio. May nasa parang madalag kong mabalita nga tuntutukan karon nga diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Reports sa second portion sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Radio. Ario, tandugon ko lang baladyutay ni kay kabalo kati ang ikayong lawas kag ang serbisyo medikal isa sang mga kinahanglanon kag amuning basic services nga dapat gid ma-offer sang gobyerno kapin pa sa pigado nga mga tawo nga nagakinahanglan nga matatap sa mga doktor, sang mga nurses kag iban pagid nga mga nagatrabaho sa pampubliko nga mga hospital. Ti subong nagaproblema, ginako iya sang pamunuan sang DOH ang officer in charge nga si Maria Rosario Vergiri. Siling niya kulang ta doktor, pharmacist, radiologic technologist, medical technologist, kag madamo pa nga kinahanglanon nga mga medical workers, including sa mga midwife, no? Mga dentista diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio. Di siling diri ni Vergiri, amo na ning tiyempo, damo kita bakante nagapangabaton siling niya ang aton gobyerno sang sining trabaho or para sa sining trabaho. Di mga doktor may chance na nga mag-obra, tiner lang diri sa Pilipinas, agod nga magkabulig sa sining kampanya nga ginahimo sang gobyerno para sa ikayong lawas. Aksyon Radio. Galing kay siling diri ho, sang pila ka mga healthcare workers, siling nga pwede na nga tiner kami di because of the shortage sang mga nagatrabaho sa gobyerno kapin pa sa mga hospital. Pero siling din isang pipila ka mga representante sining sektor, galing siling niya tidak ko ang amon, halimbawa siling niya kung diri kami sa Pilipinas mag-ubra, ayawan ka na diri tiner, ayawan ka na diri pangabudlay, gamay man lang ginasweldo 10 sod. Aksyon Radio. Halimbawa sa isa ka nagpalayag din ng medical technologies, siling ako nagtatrabaho ko,
nagubra ko sa New York, ga-apply ko pagkatapos New York. Ang gina-offer sa New York to ang akong salary, ang akong sininga sweldo, ang equivalent ris Pilipinas, 300,000 a month. O, tibay lo ko na kron, kung may opportunity nga magkaobra ako abroad. Aksyon! Radio! Di magamo ning sitwasyon, budlayan guro ning gobyerno pang-hire sang mga medical workers unless nga taasan ang sweldo sining nga sektor. During the pandemic, nakita na naman, dabo gani nagre-resign ka unta trabaho nga mga nurses sa mga hospital. While abot nga kinakulbaan sila sang risgo nga matapikan sang COVID-19, tipigaw man kuno ila sweldo, alangan tani risgong kabuhi tani. Aksyon! Radio! Dili guro di isa ni komisyon sang karon nga administrasyon. In order nga makahire sila damo nga mga medical workers, number one guro nahon nila di pagpataas ang sweldo kag benepisyo sini nga mga medical workers. Kay kung hindi laban-laban gid, ti kulang ti ano mo na kayo karon sa facilities, payuhon mong ospital mo, pitig sintas way ka man sang medical workers nga matrabaho na kay mga graduates kag nakatapos di sa Pilipinas sang medisina, mga pagtuon sa medisina, ti ang ila preference ya makadto sa abroad. Aksyon! Ti paano na kung makakita maharabing gobyerno? Ti dapat siguro tunaan ini kapin pagid sa mga trabaho dira sa Malacañang mga tiglikom kag mga advisor sang Pangulo kung paano nga hatagan man sang increase asang pagtaas ang sweldo sini nga mga medical workers. Action Report Second Portion. Alas 6:45 na. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan. Second portion. Ang next naton nga balita na mo ni ay excited ka mo ay, di ba? Si Axon JM, sino partner na nasubong doon kita? Si Axon Elre. Si Axon Elre, ang pag-insindi ko doon naglisensyan sa kamisis niya nga overtime. Sigurado makanto di siya karoon doon sa kono opening. Hindi, kuhan ka, sir. Ma-attend ka karoon sa opening. Hindi, Aryo, kundi while nga excited ang tanan sa pagbalik sa ginatawag nga masquerade festivity sa Bacolod. 2 years nga why kita maka-experiensya o kung why naton liwat ma-enjoy ang mga festivity not only Bacolod kundi tanan nga mga lugar halos sa pungsod Pilipinas. Action! Radio! Kamo na lang ning last sang September and by tomorrow maga-kick off, mag-umpisa na ang pagbatuman sa ning Mascara Festival nga gina-consider as super maskara. Now, are, ang balita kadungan sa kasadyahan amo man ni ang gina-expect naton nga pag-antos sa publiko sa dalagan sa trapiko. Gusto ko lang ipabalo sa inyo nga kahapon sa sesyon sang council sang SP ginadap kag ginaprobahan ining rerouting plan sa Bacolod Traffic Authority Office karon kay sa action hotline paplastar tani karon diin nga mga area ang inyo sinibalantayan kay umpisa buwas gadlaw Oktubre 1, 2023 ang closure sang dalan sa palibot sang Bacolod Public Plaza halin alas 3 sang hapon hasta alas 5 sang kaagahon ipatuma na. Meaning umpisa boss di ka nakalabay na lapit iya o sa palibot sang plaza. May mga lugar man nga nalakip sa rerouting Rizal Street, dira sa Aranita Luzuriaga Street, sa Gonzaga Street, kag San Juan at the same time Gatuslao Street. Amo na nga mga areas plus pagin may road closure man sa Lacson Street, North kag South Capitol, tiya mga northbound kag southbound nga mga di pasahe karon ni baluon tanas bitaw din kamo malalabay. O damo ning mangumpras downtown nga talang-talang naman kundi masakay ni sa primero nga daw boss mo kundi sila makasakay sa ruta nga ila dapat sakyan pauli sa ila puloy-an na. Action! Radio! Di may 320 makuno ka traffic enforcers ang bitaw nga magabulig agud sa pag-manage sanctioning traffic. Aber panilagan taning karon kay ibaloon taning kay Major John G. Liba para maplastar taning rerouting plan agud may ideya ang publiko. Action Report Second Portion. Alas 6:53 na. Mga trabaho kasub Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office, gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the
winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Sa aton sining pagpangalagad. Action Reports, second portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salangga, mga mensahe no gali ang inyong mga ginapadala nga mga komento. Karon ko lang bawion sa Aksyon Hotline pwede. No, kay way nagkikita panahon karon iyang Biyernes katapusan na sa Setyembre 30 tuig 2022. Action Radio. Karolandang way marabutan nga mga isyu sa topiko. Damo kita karon. Balantayan sa Aksyon Hotline Program. Standby na sa pagsunod Nanay Aksyon Dorel Cabato ka Aksyon Boy Duran. Action Radio. Ako naman Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!